lokal nga panguluhan, padayon nga nagkapag-igangot sa national agencies tuhoy sa ginpatuman nga transport plan. Mayor Janet Treñas bukas sa mga amendments. Wala untat ang monitoring nga ginahimo sang lokal nga panguluhan sa mga transport terminal kadungan sang implementasyon sang Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP. Kahapon, personal nga ginpadulungan ni Mayor Janet Treñas ang mga transport terminal para malantaw ang sitwasyon sa mga sumalakay kag mga drivers. Para sa alkalde, dapat matutukan ang sitwasyon sa pagpatuman sang bago nga mga ruta, rason nga ginpangitaan ini sang mga solusyon. Ano ang mga reklamo gid no? Para nga makalabot sa amon. Para nga ang ining mga reklamo ma-address. Ginaliwat ko, this is a national government project. Iyan ni sang DILG, DOTR, LTO, LTFRB. Ngagin pa-implement sa local government. And all local governments will be implementing this, no? Na tabo lang nauna kita pa-approve sang ini nga plano. Suno kay TMT Arrowhead Jack Hunlo, may augmentation na sa mga terminal sa diin makita ang kakulang sang units kag may special permit nga ginpagwa ang LTFRB. Ini para maserbisyohan ang kadamuon sa mga pasahero nga nagasulod sa syudad, ilabi na kung magpakadto sa trabaho o kung magpauli kung hapon. Bukas naman ang alkalde sa posibilidad sang amendments sa tion nga makita nga hindi gid epektibo ang bag-o nga ruta. Nothing is written in stone. Kung may ara nga areas nga dapat i-amendar ang plano, we will amend it accordingly. Kaya makitaan man naton after a week or maybe two weeks kung ano gin man ang sitwasyon. And sa subong, LTFRB and Jack and Colonel Garbanzos will immediately make amendments to ensure nga sige-sige ang lakat sang salakyan kag hindi mabudlayan ang aton pumuluyo. Lakip sa mga ginahimo subong amo ang pagbutang sang husto nga ID sa mga bag-o nga ruta, pagbutang sang tarpaulin sa mga transport terminal kag ang dugang nga units sa tion sang rush hour. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Iloilo City Dog Pound and Animal Shelter ginbuksan na. Mga layaw nga ido, ginalauman nga maatipan sang maayo, antisipa-adapt sa mga responsible pet owner. Opisyal na nga ginbuksan ang Iloilo City Dog Pound and Animal Shelter sa Kalahunan Sanitary Landfill sa distrito sang Mandurriao. Nagtambong sa ribbon cutting Sunday Mayor Janet Treñas, Councilor Francis Grace Parcon, ag TIIC Administrator Matty Treñas. Ginpatukod ang Dog Pound and Animal Shelter para matipan ang mga layaw nga ido kag mahatagan sang maayo nga lugar antes pa man ipa-adapt. Ini survey nga lugar para dalunta ang mga layaw nga ido nga diri sa aton nga syudad, no? Ang mga markets ta kun kisa may ara man nga mga layaw nga ido. Ang sa mga eskwelahan ta may layaw nga ido, mga improvements, mga development sa mga lugar nga may mga pondo, kag iban nga mga balay, may mga layaw nga ido. Kag ang aton ginaproteksyonan ang aton pumuluyo kay ang iban nga makagat, may rabies, magastuhan ka pa. Kag at the same time, ang iban nga ido gina sakit sang bisan sin-o lang nga makakita. Amo na nga tagan tadi sila sang lugar, lantawon ta ang mga ido nga pwede ma-adapt. Suno kay Mayor Treñas, dako ang nabulig sa mga estudyante gikan sa Iloilo City Community College kag TIIC nga mao nagpinta kag naglandscape sang pasilidad. Ang amba ko lang, madako gid ang bulig sa amon, labi na gid do isa sa nagatag sa amon sa mga eksperyensya. Kag makabulig sa mga nagatalang-talang sa sapat dibla sa syudad. Kag isa pa sa mga project nga nahimo sang aton palinlangga nga mayor nga mapadami ang aton syudad. Manginbukas ang Iloilo City Dog Pound and Animal Shelter para sa mga responsible pet owners. Magluwas sa pagkaon, hatagan man sang bakuna ang mga ido nga diri ipahamtang. Para sa NGO nga Team Rescue Iloilo, dalayawon ang ginubra nga Dog Pound and Animal Shelter sang syudad. Ang ini nga proyekto dako gid nga bulig sa amon no kay bilang sa isa ka NGOs
kag isa ka animal advocate, maging at ease kami bala lalo na sa policy ni Mayor na no killing policy kita. Kag may bala namon nga mas komportable ila sitwasyon dire. Ang ginahinyo lang namon to love them until the end. Dapat balaan nila kung anong responsibilidad sa pagkuha sa ila. Like kung capable sila magpabulong sa ila, capable sila maghatag sang naming shelter. Hindi nga kung may masakit na sila, kag hindi na nila gusto, i-let go na lang nila. Pasalig naman sang City Veterinary Office, ila siguraduhon nga mangin maayong sitwasyon sa mga kasapatan kag kun mahimo, may expansion para malikawan ang overcrowding. We talked with the mayor, kay hambal ni Mayor Treñas, ma-expand ni madugang ng mga cages, kay ginamba ko sa iya within a week kung bira-bira gid ang among pag-ubra, may 100 lang kay do may ara, so which is over the capacity and we do not want that. Gusto namon capacity lang para wala sing ginamatawag bala nga inhumane condition para sa ila. So, ambalya, padugangan, and I hope basi mag-expand dira sa Luyo para maging functional and humane. Sa mga interesado nga pet owners, bukas ang dog pound and animal shelter para sa adoption sa mga stray and abused dogs. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.